Sa nagapangunang nga balita, 89 anyos nga babae patay matapos mabilin sa nasunog nila nga balay sa Sara, Iloilo. Apat pa kakaiping nga balay na sunog man. Si John Sala nakatutok. Nakita sa video ang pagbinuligay sa mga residente nga mapalong ang kalayo nga naghalit sa 5 ka mga balay sa barangay Anuring, Sara, Iloilo kagabi. Ginapatian nga nagsugo ng kalayo sa balay sang pamilya Sanico. 3 ka mga balay ang naupo sa sunog samtang 2 pa ka mga balay ang partially damaged. Sa investigasyon sang Sara BFP, ginalamo na sang kalayo ang balay sang pamilya Sanico sang makabugtaw ang 82 anyos kasi Melvin pasado alas 9 kagabi. Gilayon siniya ginpukaw ang iya magulang nga si Marina 89 anyos. Apang wala kunog gilayon ang upod bagwa ang iya utod. Bangod hindi na magwantahan ang init nagwa si Melvin kag nabili ng iya utod sa iya kwarto. Si sir na ang gamit sa katol, nahulog ang katol sir sa ginatungtungan. Pagulog ipudyot, imbalik. Why siya kabalo na may baga pato na bilin sa nahulugan sa nahulog nga katol. Nagapaayo pa sa ospital si Melvin matapos makaangkon sa mga pilas sang pagkapaso. Kinahanglan pa nga magresponde ang mga bumbero halin sa banwas ang San Dionisio, Batad, Concepcion, kag Lemery para mapalong ang kalayo. Kalayo ang ginakuhaan di ka tubig. Saan kami kay dako na mo. Dako na ginakalayo no. Para yun pang investigasyon sang BFP sa natabo. Samtang madasing nga napalong sa mga residente kag bumbero ang sunog nga nagluntad sa barangay Gustilo, La Paz kahapon sang hapon. Rason nga wala na naglapta pa sa mga kaingod nga balay. Apang ginlamon gid sang kalayo ang balay kag garahe, pati na ang motorsiklo kag salakyan nga nakapark dito ang nasunog man. Mayo na pasalamat nila kami nakagawa ang bata sang tao ko kaya nagkakatulog. Upo kay Romel Porquia, John Sala. 1 Western Visayas.